aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati. Kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ang itsura ni Barikusuno, daw sa napusan itlog eh. Di man, mamay mo. Kundi pariyo na nga wala TV. Kabalos kid man ko, pero dugay lang ba? Pabayi ilang huling kay mabawi gid nato ng aton TV. Kabay pa nga matubuan sang bukol ang nagkawat sadto. Kag hindi lang inang mga makawat sining nila, nagalaba na kuno ang ilong. Matan, anong tulok mo sa akon? Wala. Chotagoy? Hmm? Doon sa nagtaas ang imo ilong haw? Ay, te, mataas kay man yung ilong ko. Man may kaliwat kay may nga katsila. Mayo kong pariyo sa ilong mo nga, do sa paklang na iyasang lubi. Pro Chotagoy? Nga naglabagid ang ilong mo haw? Nga daw sa ilong na nakapikoy? Ano? Ano nga daw sa ilong sa pikoy? Abi ko atong espiyo nga buka. Ari Oh, wow, daw magic ba? Abi lang taon kong... hindi. Ang akong ilong? Daw sa ilong na ni Pinocchio? Hola, Chotagoy. Matuod gid man galing sila ni Chalbina. Nga kung nagabutig ka, nagataas ang imo ilong. Hindi. Ano na lang ini man? Ano na lang ini? Hindi. Nagalaba pagid. Hala ka, Chotagoy. Nagalaba kag nagataliwis. Daw sa halipak na. Hala ka, Chotagoy. Kung makita na ni Chalbina, makahibalogid siya nga ikaw ang nagkawat sa iya nga TV.
Yay, kalaway tulokon sa imo ilong. Daw sa pito na. Ano matuon matan? Kalaw ay nagid. Kalaw ay gid kayo. Kag hindi. Nagalaba pagid. Hala, Chutagoy. Daw sa malusot na sa dingding. Animal nga barikuson. Manughiwit gali. Ginhibitan ako ni barikuson matan. Ginhibitan niya ako. Kap! Mayong nga balita, Kap. Oh, ano nga balita na Samson? Nakita ng TV ni Chay Albina. Nakita? Sa diin? Sa ugsaran sa ilabalay. Nabugtawan na lang nila nga arat ng TV sa ilaw ugsaran. Uy, gaayan nga ginbalik man sa kawatan? Bisan gani sila na tingalaman mo. Ayhan, ginkonsensya ang kawatan. Tanawa ka ginuli mo ang TV. Kundi nagkopos ang imo ilong. Kung hindi ako makabayad sa akong ginhulam nga kwarta, nga among gingawad ko sa TV matan, basi makulon ako? Padaan pulis nga nagapa 5-6? Malaragin lang nagapaulam 8%, bro. Malaragin lang nagapaulam 8%. Hindi na si Nilsson man? Nagaduga ito yung nadaan ng babay sa kao sa Nilsson man? Kinanglan makabulig sa bayad sa to. Ito yung nadaan ng babay sa kao sa Nilsson? Anong ba? Kinanglan makabulig sa bayad sa to. Nakaibalo na ako. Nakaibalo na ako, matan. Sa ano, Chutagoy? Nakaibalo na ako. Si Nilsson ang pabayaron ko sa to. Nakaibalo na ako, matan. Ano, Chutagoy? Si Nilsson ang pabayaron ko sa to. Nakita mo na huling? Kundi nagasalir gadyang akon pagsindis ang kandila nga itom kada gabi? Nauli dayon ang aton TV. Sino ginang imo suspect, Chay How? Si Buklan. Si Chutagoy? Sino pa abing makahimo sina sa aton? May ara pa balahaw? Wala kita makakita, Chalvina. Isa pa, turkong nagkuha sang TV. Hibali mo ako nagpaturko-turko si Buklan? Huling sa liwat ha? Hindi ka magpasugot ako haon ng aton mga gamit sang bisan sin-o nga tawo kay mga sindikato ina sila. Oo, Chalvina May ara gani nga ginadalaan ni na sa lakyan ang gamit mo kay kuno ginsugo mo.
Kag numero 1 inang buklan nga ina. Pa! Makainit. Oh, nga naman, Chutagoy. Ilong kuya ang naglaba. Anong gusto mo nga maglabaw? Ang gusto ko nga maglaba among akon bringgindoy. Manmatan kon amo lang ining naglaba, direct ko mangihi sa ugsaran ni Barikoson kada aga. Papangsuton ko sila pirme. Wala hiya na Barikoson ni ay. Malugiwit gali. Pero sige lang. Now day, tomorrow is me. Abaw is me. Hoy! Ikaw ang inablos ni Tagoy nga driver? Wala. Tawo nga damo tato. Oo. Ako? Nga ahaw? Kada hapon, sa imo bala pagpauli, maghatag ka kuno sila ni Chot Tagoy sa duha ka gatos bilang ingreso sa kwarta nga ginulam niya. Ano? Ako mahatag tag duha ka gatos bilang ingreso sa ginutang niya kwarta? Good! Mayo ka hindi ka bungol. Alika. Nga ako mabayan daw. Ano labot kayo sa utang ni Chutagoy si mo? Amo ganin ang iyagin siling. Ikaw ko nung mabayad. Hindi ko yung magbayad. Gusto mo guro nga magkopos ang guma mo ay. O ko nang nawong pakupuson ko. Ay, te. Nga akong pabayaron sa kwarta nga ginutang mo, Chutagoy. Nga, amog isa to kada ko ginutang mo, haw. 5,000, kid. Ingresuhan mo man lang ina. Matapos mo na bayad antes mag-December, Isa pa Nilson, bayad mo na sa akon sa pagsagop ko sa imo. Sang lumsan katani sang imo ginikanan man. Kalaw ay sa imo. Ginsulit naman nga sugilanon. Ray, naidlaw naging kubla sa bana ko mo. Ay nga di nang bana mo. Sa Saudi? Sa Taiwan? Ginakahidlawan ko na ang iya. Pagpalangga sa akon. Kag ginakahidlawan ko man ang iya. Mga halok. Ay,
Ginauhaw ako ray, ah. Ay, kaputot sinang problema mo. Gamita ang kamot mo. Ha? Kamot ko? Oo. Gamita ang kamot mo sa pagdayal sang telepono para mambal mo siya. Ha? Hindi gani. Aring talong oh, brato lang. Uray, madamo ako sang nabatian nga bisan ang talong ko no. Hindi masaligan. Ining baligya ko nga talong. Masaligan ni. Mabakod ni. Wala niya nagakautod. Nga, Api Limon, nga ginapangita mo si tatay mo. Di kay nagbulang siya? Di ba national? Oo eh. Yahoo! Namit naman ang amon dyan. Daw ano ka di ba sa tatay, nay? Di boy, nasgid eh. Kay kun wala siya makakita sang napulo ka pesos. Kun tani, naglakat siya pa uli eh. Hasta na lang kira ang akong pagsaysay. Tugtugwas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus